Pagpang-scam sa text kag online, madata sa gihapon sa piyak sang ginapatigayon nga SIM card registration. Publiko ginapaaligmat. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Quintin Salas, Haro, Iloilo City. John? Jert, wala sang scammers kung wala sang may mapascam. Gani panawagan sa National Telecommunications Commission Region 6 sa publiko nga magaligmat sa mga mabaton nga text sa online messages. Halos hindi makapati ang ilonggang si Denise matapos mabiktima sang scam sang damlaglang. Suno sa iya nagkontak sa iyang isa niya kaabiyan nga nagahulam sang kwarta sa balon nga 9,000 pesos. Bangod sa dako nga pagsalig sini sa iabyan, gilayon ini nga nagpadala sang kwarta. Ulihin na natukiban ni Denise nga nahack dali ang social media account sang iabyan. Ini ang pinaagi sa text scam sa diin may nag-send sa iabyan sang mensahe sang one-time PIN o kon OTP nga nangin access sa iya accounts kag contacts. Wala na. Bako wala na gidya ang kwarta. Nataban gidya ang 9,000 pesos. Kag muna hindi na mabalik. Ang smishing kag phishing ang duha kasahi isang scam nga madata sa karon sa pungsod suno sa National Telecommunications Commission 6. Ang smishing ang pagpanunto sa text messaging samtang ang phishing naman ang ginapatigayon sa online platforms. Now usually ang text na ina may link na naka-attach sa message. And if you click that link, ma-forward na yun sa website or another application wherein mga data na rin sa imong device ma-retrieve nila such as numbers, contacts, birthdays, etc. bank accounts. Sa datos ng NTC, sa 2024 sa bugos nga pungsod, may masobra 2.3 million SIM cards nga gin-deactivate samtang masobra 10 million naman ang gin-blacklist bangod sa pagpang-scam. Sa piyak sang SIM card registration suno sa NTC 6, madata sa gihapon ang scamming. Apang bangod sa registration, mas mapahapos na nga matrace ang mga nagagamit sini nga mga account agud manunto. May medium na sila para mag-trace or at least may ara sila na medium para kung sinong mga perpetrators ng mga scam. Panumdom sang NTC 6 sa publiko. Sa masami, when it's too good to be true, dako ang posibilidad nga hindi matuod. Gani mag-aligmat sa mga mabaton nga text messages. Hindi gilayon magpadala-dala sa mga mensahe nga nagdaog ka sa raffle. Nagakinahanglan magpadala sang kwarta o kung makasubo nga sahi isang mensahe kung hindi ma-validate. Hindi man basta-basta nga maghatag sang personal nga impormasyon kaangay sang number, social media accounts, kag iban pa nga pwede mangin palaagyan agud mahak ang imo account. Pwede ka mo kadto sa amon website or mag-report dire para at least i-verify na kung indeed those numbers are being used for scams or for other related crimes. Kaya para at least ma-deactivate namon. Jert, isa man ka pamaagi agud makalikaw sa text sa kon online scam amo ang BIRD o kon bird strategy nga block, ignore, report, and delete. Jert? Madamo gin nga salamat sa update kapuso John Sala.